Sa ato nagapangunan ng mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, liquor ban mahimo nga kakason diri sa syudad sang Bacolod. Negros Occidental ginpaidalom sa Modified General Community Quarantine. Sa mga balita nasyonal, 5 ka ospital sa Pilipinas ilakip sa Phase 3 sang clinical trials ang anti-COVID-19 vaccine. DepEd nagpasiguro sa mga manunudlo nga madayon ang saka sa sweldo. Sa balita international, Australian citizen nga TV anchor ginpreso didto sa China. Sa balita sa sports, Thunder Guard shooter kag Rockets forward Tucker ginmultahan $25,000 ang NBA. Balita entertainment, karnero sa Scotland na bakal sa tugtog masobra 24 milyones pesos. Samtang sa balita espesyal, aton pagistoryahan ang mga tips agud makaangkon sang maayong inupdanay sa imo kaupod sa trabaho. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes o kon Martes, Setyembre 1, 2020. Ang inyong news team, Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Life Extension. Nga paste. Sa paste? Sige, good morning liwat sa aton mga ka-aksyon dira sa aton mga Facebook followers. I-check ta na no ang pila naton diri ka mga ay, sige lang. Erla Vega, maayong aga dira sa imo. Sumungman sa kay ano lang. Kay Chi Lindugan. God bless you both. Salamat. Jose Oquendo, Stephen Magbanwa, sa kay Frida, dito, kung gali, kay Felix Magtules Villatura. Mga Frida ka na tayo man. Di ko ito nung Frida. Yes, hindi mo na po si Frida. Tingin ka na to? Kay Felix. Felix, dili. Na, ano. Bati ka lang ganing alas 10 ng curfew sa Bacolod. Nagsalasal. Nagsalasal na kita. Ti ano man. Di ba ito kay Galing mo ko lang kung hindi mo nakuha si Frida. Ang curfew tadi sa Bacolod, alas 10 na ma-start? Mali sa executive order ko, no? Pero kagapo, nang bali na mitingan pa to mong. Tapos mo sila meeting, guro. Tapos sila meeting. Tapos sila meeting. Oo. Actually, tapos na meeting. Belang taon, tabi. Bulan taon, tabi. Kaya ano oras nagwa ang executive order raw? Ara na, parte sa curfew na. Hindi executive order number 57, bla? Oo. Sige lang, sige lang, sige lang. Rona Pilada Lewis, good morning. Sa kay Ronsky Lacson. May agaman, Gracia Hovidalia, of course, still watching with my husband, Julius Horvidalia. Kag sa kay Aya, ang ilang princess. Na? Sa kay Seljoy Seravan, good morning. Always watching from Mansilingan. Liz Duzan, naka-quarantine sa hometown hotel, mga OFW kami, 9 days na kami da kuno. 9 days sila sa hometown hotel. Naka-quarantine sila ni Liz Duzan. Michael John Season, good morning. Keep safe always. Season Palma family sa Purok Brotherhood, urok gid sila pamati. Subong samtang nagapangape. Yes. Action Boy, regularly sa Section 18 sa Executive Order number 57 ni Mayor Bing. Last gis na sa gabi ang curfew natin dire. So good, September 1. September 1 to 15 lang siya Action Boy, ha? Although ang aton diri GCQ hasta September 30, pero ang nakabutang diri sa Section 18. Sabi? Lawig-lawig ba? Oo. To allow workers and employees enough time to commute home after work without having to crowd public transport terminals and city streets to pick up their rides home that would violate social distancing rules. The daily curfew to be observed by the general public
from September 1 to 15, 2020 shall be adjusted to start from 10 p.m. to 4 a.m. Di okay. So, hasta lang siya sa September September 15. 15 ang curfew nga 10 to 4. Although, hasta kita ya sa September 30 ang GCQ. General Community Quarantine. Tapos, Action Boy, may gin pa... ang kaano pag kami ginpago ang IATF kaya kagabi, National IATF, ng Bacolod City na belong ya sa MGCQ. Hindi, may recommend, hindi kita ko GCQ gidya. GCQ gidya. GCQ Arisato gidya. niya, Arisato niya. Ay, National IATF? Yes. Nakita ko si GCQ. Tragambal mong si Ruke. So, ari sa ato niya, ari sa... wait. Ari. Amo nangin pagawa sa Region 7, Bacolod City, MGCQ. Tinga Region 7 kita. Region 7, Region 6 gali. Region 6, Antique, Bacolod. Amo ni, Te, ano ba? Kita mo? ano? Te? Energy! Ay, oo. Ano naman? So mo na i-clear ka ng Action Boy, no? Clear na karon sila karon na. Kado kita doon naglibog man ang ulo nga Andri sa Bacolod, GCQ kita, pero ang recommendation sa IATF, MGCQ. Region 6 Region 6, kay Region 7 ang bako kagina. So, Sa Region 6 including din ang Bacolod. yes, Action Boy. Kag nakabutang gid diri Bacolod City gid. Nara gid gani. Oo. Iyan asang national. Yes, National IATF. Ginpagawa nila late night kagabi Action Boy. Kita mo lang na. Doon di mention Pero nila. miss late na. Pero sa puyat go rin Action Boy. Mga ginpagawa actually 1:12 a.m. na. Ting ang executive order number 57 yan oras nagwa. 6 hours ago, medyo una-una siya. Baka lagi niya, hay, nako. Sige, Ang bala anyway. naman tanay karon sa aton mga listeners yung palingin naman tulo. No. So, hindi rin naman sa laiya, ha? Kaya ang executive Tanawon tanay karon na order... tagon tanay karon na. Yes, karon sa Action Hotline, basi maka-interview sa Action Art. Sige. Kaya sa executive order ni Mayor Binya, GCQ, kita mong, sa recommendation sa National IATF, MGCQ. Sige. Standby sa aton mga balita lokal. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na Sualita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:14 sa aton na balita sa lakat sang panahon. Las 3 kay nasang gagahon ni sa kapanibagong low pressure area ang nakitaan sa 775 kilometros na sidlangan sang Hinatuan, Surigao del Sur. Ang habagat ang nag-apekto naman sa Central kag Southern Luzon, samtang ang Bagyo Julia naman ang nagbaskog pa apang ini nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Ang Bagyo Julia na nakagwa na sa pungsod las 8:15 kagab-igid lamang. Ang temperatura naman sa Bacolod kag Negros Occidental mabatsagan sa 26 degrees Celsius, tubtub 33 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla karon nga aga las 5:44, magatunod naman karon las 6:07 sa gabi. Sa ato nga panguna na karon nga mga balita nasyonal, akong balita lokal. Ginpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran ang posibilidad niya i-lift o kung kakasun ang pagpatuman sang liquor ban. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Familiaran, nagwa ang nga proposal sa meeting ni Mayor Bing upod ang mga opisyal sektor sa negosyo kag simbahan, mga doktor kay iban pa sang Domingo, Agosto 30. Suno kay Familiaran, lakip sa proposal, amo ang pagbalik sa curfew sa las 10 sang gabi tubtob las 4 sang kagahon, kag suno sa Executive Order number 57 ni Mayor Bing Leonardia nga ang curfew diri sa siyudad sa Bacolod sumugod September 1 tubtob September 15 ang magasugod sa las 10 sa gabi tubtob las 4 sang kaagahon. Sa Maluan sa Maluan nga ang curfew sadto nagasugod las 8 sang gabi tubtob las 4 sang kagahon kag ginligwat ini sa Executive Order number 57 kag hinimo las 10 tubtob las 4 sang kagahon.
Gian klaro ni Vice Mayor Elcid Familyaran nga ang liwat nga pag-usar sang home quarantine pass akon HQP ang wala nagabot silingon nga mabalik ang syudad sa enhanced community quarantine. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Familyaran, chairman sa Bacolod IATF, ang HQP system ang para sa mga persona nga wala nagatrabaho kag para sa matao nga luyag magbakal sa essential needs. Suno kay Familyaran, ang mga persona nga nagatrabaho ang kinahanglan lamang nga magpresentar sa company ID kag ang mga magagmay o kompanya nga wala naga-issue sang ID ang dapat naman nga magdala sang photocopy sang business permit sang negosyo nga ila ginatrabahuan. Suno pa sa BC Alcalde, ang mga naga-duty naman sa gabi o night shift ang kinahanglan nga may ID kag certification of work schedule. Una ang ginpahayag ni Lerdia nga liwat nga ipatuman ng HQP umpisa Setyembre 10 tubtob 15 bilang isa sa mga measures para sa maganhagan ang COVID-19 infections kasunod man sang pangabay sang pila ka doktor nga kun maghimo malimit ang hulag sang tawo. Ginapaabot nga makapagwa si Lerdia si Lerdia nakapagwa na sa Executive Order number 57. Ito siguro kasi mabalik na sa ECQ, which is not the case. No? Business as usual tayo. No, ang HQP, para na siya sa mga tao na hindi way cobra. Na gusto ang way playa, na pensioner kami, na gusto ka magpakal essential needs mo, ito ka HQP. Talang negosyo open. Ang kabagin sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familyaran. Magabalik na ang biyahe sa mga Bacolod non OFWs karong adlaw September 1. Ini kasunod nga magatakop na ikaduha nga moratorium nga ginpangabay sa syudad umpisa Agosto 26 tubtob 31. Ang ikaduha nga moratorium ang ginpangabay kasunod nga nagdagsa ang mga OFWs matapos sa ginlift ang una nga pagban sang biyahe alin Agosto 8 tubtob 21. Sunod kay Maria Victoria Pareñas, officer in charge ang Action Team on Returning OFWs, kapin 300 ka mga OFWs ang nagpabilin sa mga nagalain-lain nga hotel kag inn sa syudad. Duga man Pareñas, hindi pa nila mahibaluan kung pila ang mga OFWs nga magainabot sa syudad kag ginhatagan lamang sila sang manifesto antes ang biyahe. Ginklaro man ni Pareñas nga obligasyon sa syudad nga magsugat sa mga OFWs samtang si OWA naman ang nagapangita sa ila tiniran. Ang mga OFWs nga may negatibo nga resulta sang test ang pwede na makapauli kag tapuson ang 14-day quarantine sa ila sini nga balay. Ginpirmahan na kahapon ni Negros Occidental Governor Eugenio Lacson ang executive order nga nagapalawig sang Modified General Community Quarantine o kon MGCQ sa Bugos nga Negros Occidental tubtob Setyembre 15, 2020. Nasaad man sa EO nga mayara sang moratorium sa tanan nga domestic flights kag sea travel umpisa Setyembre 1 tubtob 7. Tuyo sini agud ma-utilize ang tarang nga quarantine facilities agud maakomodar ang posible pagsaka sa kaso sang COVID-19 bilang resulta sang ginpatigan nga time-out weekend mass testing nga ginpatigayon sa syudad sang Talisay, Silay, Bago kag Banwa sang Murcia halin Agosto 30 tubtob 31. Nadugangan sang 230 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas nga nagdatanan sa kabilugan nga 4,685. Sa datos ng DOH-6, ang bago nga kaso ginalakipan sa isa ka LSI, 7 ka returning overseas Filipinos, 215 ka local cases, kag may 7 ka for verification. Ang syudad sa Iloilo nang una sa may maramo nga bago nga kaso nga may 83, ginsundan sa syudad sa Bacolod nga may 69, probinsya sang Iloilo nga may 51, Capiz 22, Negros Occidental may 3 kag isa sa Aklan. Ginanunsyo man sa DOH-6 ang 38 ka bago nga nag-ayo sa masakit ukon sa kabilugan mayara na 2,307. Pahamtangan naman sa 40 bed spaces nga quarantine facilities ang gobyerno probensyal ang Northern Negros State College of Science and Technology o kung NESCOS sa siyudad sa Caris. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II na kompleto na ang program of work sa mga plano kay ginaumpisahan naman ang procurement process. Dugang pa ni Diaz, ini nga facility ang gamiton sa pag-quarantine sa mga moderate o suspect cases sa COVID-19. Ginklaro ni Diaz kang sin-oman nga magpositibo sa resulta sa RT-PCR test ang sailohon sa isolation facility sa Silay o kung sa EB Magalona Healing Center. Temporaryo nga magauntat ang trabaho sa City Hall sa siyudad sa Ambago, umpisa ba karon nga adlaw September 1. Ini ang ginanunsyo ni Mayor Nicolas Yulo sa official Facebook page sa siyudad nga The City Bridge. Sunod sa alkalde, ini ang magalawig tubtob Biyernes September 4.
Wala naman malakip ang mga frontliners kag ang essential services. Kapin 800 ka mga bagonhon sa angin paidalom sa swab test sa duha ka adlaw nga mass testing umpisa sa 2 Agosto 30. Gin-implementar man sa syudad ang restricted movement kag gintawag bilang pahimuyong days ang Agosto 30 kag 31 para malikawan ang pagdamo sang kaso sang COVID-19. Ang bago ang isa sa mga pilot local government units nga ginpataguyunan sang mass testing. Nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka kagawad sang Barangay 1, siyudad sang Bacolod. Sino kay punong Barangay Cesar Relios nago ang resulta sang swab test sang kagawad sa Agosto 28, 2020 kag positibo sa balatian. Gin-seal off na sa karon ang balay sang kagawad sa Purok Ilak, Barangay 1, kalagip ng 13 kaiban pa nga mga puloy-an sa palibot. Nagdangat naman sa 13 ka mga pamilya ang apektado sa lockdown. Subong nga adlaw natala nang ipaidalom sa seal off ang dugang nga 13 ka mga balay sa mga purok matapos magpositibo sa COVID-19 ang isa ka lalaki nga utility worker nga residente sa amuman nga barangay. Sudo kay Relios kahapon nga adlaw sa nagwang resulta sang swab test sang utility worker sa kabilugan nagdangat na sa siyam ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Barangay 1. Action Radio Philippines Standard Time, 7:22. Lima ka ospital sa Pilipinas ilakip sa Phase 3 sang clinical trials sang anti-COVID-19 vaccine. Samtang DepEd nagpasiguro sa mga manunudlo nga madayon ang saka sa sweldo. Detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 7:24. Good morning liwat sa aton Facebook followers kay Migot Ricky Malala. Good morning Rick. Keep safe lang dira ano. Kay Jang Yap kag kay Kapitan Bibo Yap sang Barangay 32. Good morning dira kag may ni kay nagpa-swab test man ni sila ti negative. Ay yes, ati very good ginasyon very boy. good you know. Antonieta Yap maayong agaman. Sa kay Joseph Anthony Ortilio Kap, good morning dira kay Kap Jojo. Sa liwat, no? Kagay bro ko Edwin Miranda Sr., good morning. Torco Jonko, may kaga. M. Saboso, good morning. Kagay migo tada Andy Delgado sa Japan, good morning. Kay Darlene Desendario, Grace Lorraina, Joseph Pacifico, good morning man. Gamonitor sila sa Mayor's Office sa San Enrique. Action doors? Sa kiding ka to Kay Joseph. Kay Joseph. Din si Joseph man. Sa Mayor's Office sa San Enrique. Talaka ba, no? Wait, lagi da. Kaya di ko makita si Joseph. Sa kay Josefa Cabrera, good morning man. Yes. Sa kay Remia Garcia, of course. Ano ba? Sa mga gina si Felix, di ba? Gina pa na yan. Ronsky Lacson. Gina pa na, padalom ka pagid. Padalom ka pagid. Joseph? No. Pacifico? Kita mo siya? Yes, sa Mayor's Office, sa San Enrique? Yes. Okay. Ara gid si Joseph sa Mayor's Office. Kay Gigi or Gigi Action Boy, good morning dra sa mga Lanao del Norte. Kay Liza Joy Amoroso, have a blessed morning Action Boy and Action Dorel. Keep safe always and God bless everyone. Yes. Kaya Rainer Ski Relitab or Ginsuli iya ngalan. Batilier. Yes. Good morning Action Boy and Action Dorel. Patami sa family
Batiller, Batiller, correct. Abansyo, Caminade, Pabiliar, Yagoni. Labi na gid kay Lola Lilia. Yes, Lola Lilia, nga wala untat pamati sa aksyon. Amo ginaya paborito kung action boy nga station. Thank you, Lola. Siya Ken gali na asang sitio Kagay, Barangay Kamindangan, Sipalay City. Kamindangan, Sipalay Kamindangan. City. Mic test na ko hamba ni Dennis. Sauce. Yes, ready na kami. Boss, sauce! Doka ano lang gito, doka small thing. Kaya Bert Caraballo, mayong Agada, Action Boy, and Dorel, mag-GCQ kami nga mga tricycle driver, may HQP pa. From Todan Dumanan. Wala na, Action Boy? Well, ano lang, basta kuhan ka lang ng ano ganina, kung sa kuhan may franchise ka bala. Proof ka, Action Boy, nga drive kaya ina. Nag-drive ka. Pero check lang natin, lang karon sa kuhan, meron na nga nasaad sa GCQ mo, may nasaad na party sa transpo mo. Sige. Pero pa ang HQP actually nga, ang HQP nga ordinansa, ang executive order, wala pa mapagwa. Ang guidelines bala? Bali sa September 3, paglay Action Boy. Wala pa mapagwa ang, pero under sa GCQ daw, allowed man ang biyahe. Correct. Kay Dina. Yes. Kay Dina Decrepito, good morning man. Dres sa may barangay RSB, La Carlota. Correct? Correct. Kay Maymay Fuentespina, dres sa Himamaylan, good morning. Jennifer Celoterio, good morning man. Stay safe. O, ikaw naman, Action Boy, kay M. Quezon Salanga, good morning man. Sa Salanga family from Barangay 34. Damo galing sila pamilya ni Action Fred, no? Edwin Pinada, Maria Luz Grijaldo Macunat, good morning man. D. Magalona, Magalona family kag Kimada family sa Sumag, good morning dira sa inyo. Franco Villanueva Osorio, Montero lang kami sa estansya sa Barangay Mandalagan. Sige, Kelly Jelly from USA. Dennis Richard Tiboroma sa National kita ko GCQ ang bakol. Kita ko no GCQ sa National. Oo, may kita man ta nga MGCQ no. Yes. No? Liz Duzan, 9 days na na-quarantine, wala pagid kami na swab test. Buot na ninsang kakatabo ni sa ato mga OFWs, no? Sige. Julie Ann Manawis, Mary Jane Mendoza, Marilo Villar Tanaman, sa Iyaman Bana, nga si Buddy, sa kay Katkat kag Bambam, good morning mga kuno. Jesselyn Andrada Changson, greet siya lang ang ianak nga si Glenn Changson. Birthday today. Glenn, yan na Changson, happy birthday. Yes. Karon nga adlaw. Sige. O, standby na sa aton mga balita national. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Shongalita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:30. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal, 5 ka mga ospital ang planong ilakip sa Phase 3 sa clinical trials ang anti-COVID-19 vaccine nga himo sang China-based nga Sinovac Biotech. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Verhiere, ang 5 ka ospital amo ang Philippine General Hospital, San Lazaro Hospital, Manila Doctors Hospital, Research Institute for Tropical Medicine, kag Vicente Soto Medical Center. Duga pa ni Verhiere, ginahulat na lamang ang dugang pangadetalye angot sa Phase 3 clinical trials, kagin pasiguro nga ipagwa ini sa publiko sa tion nga mayara na sang development. Sa karon ang Pilipinas nagapag-istorya na sa 16 ka mga vaccine manufacturers sa naglain-lain nga pungsod sa bugos nga kalibutan agud maka-access ang anti-COVID-19 vaccine. Gin pangabay ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez sa Department of Health nga discourage ang pag-usar sang rapid antibody test kon RAT agud screen ang tao para sa COVID-19 infection kag sa baylo
Iduso ang pag-usar sang reverse transcription polymerase chain reaction o kon RT-PCR test. Ang pangabay ni Rodriguez kalakip sa iya House Resolution number 1146 nga ginfile sa 2 Agosto 19 apang ginpagwa sa publiko subong pa lamang Lunes. Sa resolusyon ni Rodriguez ginpahayag sang mamalida nga RT-PCR test nagapagwa sang aktual nga presensya sang virus apang ang RAT makadetect lamang sang antibodies. Suno pa kay Rodriguez sa piyak sang inaccuracy madamo nga establishmento komersyal ang nagausal siniya go screen ng mga empleyado nga nabalik sa trabaho. Ginbutang man ni Rodriguez sa resolusyon na opinyon sa pila ka eksperto nga nagapanawagan sa DOH nga i-discourage ang RAT. Ginmando naman sang DILG sa tanan nga LGU nga magpahamtang sang protected biking lanes kag walking path sa panahon sang COVID-19 pandemic. Suno kay DILG Secretary Eduardo Anyo, subong nga may health emergency crisis, apektado ang giho sang tao bangod limitado lamang ang public transports nga ginapahanugutan. Bangod sini, ginarekomendar ni Anyo sa publiko nga ikonsiderar ang iban pang alternatibo nga paagi sa pagkadto sa kaladtuan para sa paglakat kag pagpareho sa paglakat kapag bisikleta. Dugang pa ni Anyo, ang DILG nagpirma sa Joint Administrative Order 2020-0001 kaupod sa DOH, DOTR kag DPWH agud ma-address ang limitado nga transportation options para sa essential travel kag malimitahan ang transmission sa COVID-19 sa pampubliko nga transportasyon. Nagpasiguro ang Department of Education sa mga manunudlo nga magapaday ng salary increase kasunod nga ang pondo diri ang nalakip sa 2021 national budget. Sa press briefing, ginpahayag ni DepEd Undersecretary Annalyn Seville, 475 bilyones pesos ang ginpain para sa personal services ng departamento nga ginalakipan sang sweldo, allowances kag iban pa nga mga benepisyo sa mga empleyado. Ang ini nga pondo ang mas mataas ikumparar sa 418.4 bilyones pesos subong nga 2020. Suno kay Sevilla, sa masunod nga tuig mayara sang second tranche sang salary standardization law. Ang DepEd ang nakakuha sang dako nga bahin sa National Expenditure Program para sa 2021 nga may 754 bilyones pesos. Ginrekomendar ni Trade Secretary Ramon Lopez ang pag-lift sang ban sa poultry meat halin sa Brazil sa rason nga ang restriction mahimo magresulta sa kakulang kapag saka sa presyo kung magapabilin nga hindi pag-aktuhan. Sa laging handa virtual briefing, ginupda ni Lopez sa mga local meat processors nga nangabay sa Department of Agriculture nga kakason ang import ban. Suno kay Lopez, suportado sang DA ang pagkakasang ban bangod wala sang scientific basis nga ang manok halin sa Brazil ang may dala sang COVID-19 kag makalalaton. Una nga nag-issue sang Memorandum Order sa Agriculture Secretary William Dar nga nagamando sa pagdumili sa importasyon sang poultry meat halin sa Brazil bilang precautionary measure. Ginpaandaman ni Presidente Rodrigo Duterte ang rebelde nga mga grupo nga kung hindi magupod sa panawagan nga kalinong kag katawhay sa gobyerno mas nga pabakuron pa sang puwersa sang gobyerno ang pagtinguha bisan pa nga mag-ubusay sang tropa. Ginhimo sang presidente ang pahayag kadungan sa paghatag sang medalya sa manapilasan nga soldado sang Joint Task Force Sulu matapos ang twin explosion nagligad nga semana sa Hulo nga nagbilin sa 15 ang patay kag 74 ang pilason. Ginako man ni Presidente Duterte nga tama kabudlay nga sulbaron ang insurhensya sa Pilipinas bangod sa pagpakatigas sang mga rebelde. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:34. Kag para naman sa Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa
sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sige, ngagaw ta sa mga ibang padre Action Doors. Josefa Cabrera, Igo. good morning. Sakay Maninay ko Bingbing La Chica, good morning. Teresa Linaha Kayaw. Si Edward Meneses, si Batok Bla, naman mo? Atong section 7. Batok. Yes, Atong ara section- siya. Ari siya. Ay, perfect. Atong sa portier sa section 7, sagli. Amo din sa subok ang secretary sang Sa Barangay Mansilingan. Barangay Mansilingan. Dumduman. Dumduman mo? In fairness. Amo ni sang ihado nga hilaw ni Manila Bingbing La Chica. Yes. Hilaw gali nga ihado. nga luto yaw. Kami luto. Luto, tanang. Abi ko ba to? Kalain. Sige, action boy. Sige, Sino pag ito na ito lampi man? Richel, sanda ka na kay Batok. Dali lang. Edward dali Meneses. lang. Kaya hindi ko masunod. Sige, ari. Kita ka sa Kita mo. Richel Aguarense, watching with Bluetooth speaker. Ay, mayo. Wow, namin ka naka-Bluetooth speaker. Ang Aquarense, mga family ko no, good morning. Manaay Bailon Montañez Morales sa Silay. Salamat. Ano ni agree kay Action Dorel? Ay, namian siya ko sa akong buhok. Actually, why ni natapos? Hindi ko na mapakita nga straight ang likod yan. Correct. Yes, secret na siya. So, dapat mga front view lang. Kay Christine Villalobos, Action Boy. Bingski, Good morning, Dra. Bagumboy, Dagumboy, Yes. Dagumbay? Si Bingski, ang sa babaw? Hindi ko makita. Babaw ni Inay Christine. tayo monitor nga duwaya. Sa babaw ni Christine? Sa babaw ni Christine. Bingski, Sakon. Dagumboy. Sige lang. JR Pabalinas, Panagiton. Yes, good morning. Din sila sa Eroreco. Shout out ko no kay Mama Jutay Pabalinas, Panagiton. Stay home para safe. God bless you all. Kay Eden Villarosa, Action Boy, sa Singapore naman siya. Good morning, dara. Kay Eric Rojo Asyado. Good morning, man. Di tayo Nagpapamatis mabasa mo lang. sarsyado. Yes, lapit ba? May lang ba? Ana yan, no? Tanda yan. Good morning, Draso My QC Metro Manila. Kaya si Eden Villarosa, everyday gid siya kuno naga-monitor. Salamat gid. Kaya Joren Bordago, Draso My San Agustin. Barangay San Agustin. Yes, di na gani Isabela? Isabela, I think. Kay Ginoy Cicer, good morning. Kay Ralph Jason Tilog Aguilon, good morning, Action Boy and Dorel. Patamyaw palog sa gwapa niya kuno nga lola. Mga lola. Kay Lola Emma kag Lola Ekay. Yes, mga lola nga gwapa. Good morning. Kaya Jean Claridad, good morning, Action Boy. Din siya gapamati. Sa Bukidnon. Nakapabukidnon ka na, Action Wala Boy. pa. Wala pa ko. Kanami, Never been to Action Mindanao. Boy. Except Davao. Except Davao. Bukidnon, Action Boy. You should visit Kung that place. nakapamindanao man ko, Davao lang gid. Abot ko sa hapon, pagka-aga pa, puli naman. Ikaw na eh. Very business trip. Oo. Abot ko taguro sa Davao, mga alas 5, sado sa hapon. Ay, Pagka alas 4 sa aga, lakat naman sa airport, balik. pila ka lang gijagali Uy, ka. wita, Davao ya. Oo. Sa Bukidnon, Action Boy. Di ba, subo may ata. Mga subiri na ta. Yes. May mga pinya, may mga correct. kubuhan. Sa Malay-Balay, Bukidnon, pagit ka namin. Dira kami ga-bakasyon actually sa una. Na, Kada summer. Okay. Yes. Yan Kaya ang may lugar sa mga lola ko subiri, no? Oo. Bukidnon Actually, lolo ko Governor. na si Zubiri. Lolo mo, so Yes, medyo famous na po. pakaisa mo or si Migs? Ha? Si Migs ang lolo mo kung si Siya Joe. yung lolo ko yan. Si Migs ganyan. Sige Yes, Sa kay Arlene Solivio dira sa may Kalong-Kalong Airport. No? Good morning. Sa kay Antonio Torres. Tulet, good morning man sa imo. Kay Thank you. Virgie Coloso, Action Boy, good Correct, morning, man. taga-Bago. Classmate Sige, ko na. later naman ang iba na. Miss Heaven Heaven, good morning. Sige, standby na kita sa aton dugang nga mga balita
Diri sa Action Balita Morning Edition. Ha? Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, The Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:42. Kag sa aton nga Balita International, ginpreso sa China ang isa ka Australian citizen nga nagatrabaho bilang TV anchor. Ginpahayag ng Australia Foreign Minister Marise Payne, mas sobra 2 ka semana na sang mapreso si Ching Li sa isa ka anchor woman sa Chinese broadcaster nga CGTN. Ginpandaman na sang gobyerno sa Australia ang ila pumuluyo nga sadto pang Hulyo nga posible magtaas ang kadamuon sa mga kaso sang pagpapreso sa China. Nag-umpisa ang kaakig sa China sa Australia. Umpisa sang ginlansar nilang investigasyon sa ginhalinan sa coronavirus pandemic. Posible mga tubang sa anong kabulan nga pagkapreso si Ching, bisan pa nga wala pa sang kaso nga ginpasaka batok sa iya. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, ginpabasok pa sa Globe ang ilang digital platforms sa tunga sang nagapadayon nga COVID-19 pandemic. Sino sa kompanya, iniagod masiguro nga makakuha sa suporta mga Globe customers anuman oras kada adlaw, agud nga hindi makompromiso ang safety sa mga ini. Nahibaluan sa Globe sa panahon sang pandemya, ang mobile phone kag internet ang importante nga bagay para sa mga Filipino, ilabi na maramo sa ato na nagagamit sini sa palangabuyan o bisan sa pag-eskwela. Gani kinanglan nga padayunon nga min maayo ang koneksyon. Kalakip sa mga ginpaayo nga serbisyo among self-service platforms nga Globe One app para sa mobile kag Globe at Home app para sa broadband. Ini ang magasabat sa nagkalilain nga pamangkot angot sa account nga mas simple nga transaksyon para malikawan ang pagtawag sa hotline. Sa aton foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 51 centimos. Ang Singapore dollar 35 pesos kag 67 centimos. Hong Kong dollar 6 pesos kag 26 centimos. Kag sa ato naman yung Balita Entertainment Action Boy, in fairness, may karnero manggali nga milyones ang presyo, no? Kaya dito sa Action Boy, sa Scotland Action Boy, na bakal ang isa ka karnero sa worth nga $490,000 or 24.5 million pesos. Isa lang kabilog? Yes, isa lang gid siya kabilog. Basta isa ka herd, isa ka... Isa lang gid siya kabilog Action Boy. Kag iya ngalan, okay na, kay may ngalan siya. Yes, siya lang gid isa, si Double Diamond. Amo na iya ngalan. Amo na ginagmahal sa kay may ngalan sa iya. Ang una, actually nga presyo siya, Action Boy, kay gin-bid mong ang first price gid $13,000. $13,000. Hasta nga nag-bid nagsaka nga $490,000. Ay ba, ano sa klase karnero, aw? Ano ni siya Gambal? Texel ship, amo nang tawag nila. Nga halin ko no sa Holland. Ano ni siya Action Boy, mahal gid siya kuno nga sari sa nga karnero. Ya kay man sang 2009 may nabakal man nga amo man nga Action Boy nga karnero sa balor naman nga $307,000. Kaya ang pangalan niya naman si Deveron Vale Perfection.
No. Diba? Anong kinalain na nila yaman? Sang. Isang mauna ka karniro, kamahal daw. Kay Texel ship gani ko no. Ang ba na pag ining Texel action boy. Basi mahal ko no nga sahi isang karnero. Basi mo nang kuhaan sa may mo ka jacket ang mga kuan bla mga basi amo nang gini mo mga branded ano ba? mga wool bla na nga. Yes, correct. Gabi na. Gabi nga In karnero fairness, ba? lang tao to be basi may karnero kato sa inyo nga pwede man mabaligyan. Sa una may ari Ngalanan ta lang. Ngalanan ta lang. Ano yung pangalan mo? Dory Liza. Dorisa, talaka. Nga ako na yung dalaya. Kay Imo, ikaw tagiya. Dora ka man, Boy Dory Breeze. Liza. Parang man, ang Boy Breeze. Malmal ka karniro ba? Gabi. Correct. Balita sa sports. Multahan sang $25,000 sa sang NBA sa Oklahoma City Thunder guard Dennis Schroeder bangod sa pagtapungol kay Houston Rockets forward PJ Tucker. Namultahan man sang NBA si Tucker sang parehos nga kandidat bangod din palala pa sini ang insidente. Natamo ang insidente sa bilin nga 6 minutos kag 51 segundos sa third quarter. Sining Domingo sa diin nagdaog ang Rockets 114 batok 80 sa Thunder. Salakay ni Schroeder si Tucker sa din parehos lang natumba sa salog tubtob nga tambagan sila sa mga players. Una nga ginpapanaogan sang flagrant foul 2 kag ginpagwa sa court si Schroeder samtang si Tucker ang ginatagan sang technical foul kag ginpagwa man sa court. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy, kag sa aton yung mga ka-action. So, September 1, Action boy. Pila na ka days? 115 days. Countdown ta, no? Yes, of course. Bisa lang pa may pandemic, kaya let's not forget to celebrate Christmas. So, 115 days antes ang Christmas. Kagti, 122 days na sa New Year, basta mo na. Kasi 7 days mo lang ilang 7 days mo lang diba? gap mo, no? Correct. Sige. So, happy, 115 days before Christmas. Sa imo nga Facebook, nakita mo gatamwa na si Ana? Gatamwa si Joms? Si Jose May nakita ko nga Marichan. kanta ni Jo Marie Chan, nga daw ginlain niya ang lyrics. Hindi maginatong isang kami sa pagit siya daw pati internet, Facebook na muna. Do ginano Yashin boy. Do ang katabo bala subong haw, na? Amo nang iya Ano kay Dennis niya? Kabalo ka niya? Hindi. May kanta siya gila. Ano sa i-check bala nga Dennis. Bala kay daw kapag nagusto lang niya no Christmas na siya. Lucky, hindi ka kabalo? Daw ka na. Looking through some old yes, true. photographs. Faces and friends will always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Pang lalaki mo na siya, boy, ikaw gini bagay, gini si mo. Go, kanta Cool lang. breeze of December ni saya, kasi September pa lang. In the cool breeze of September. Yes. Parang Christmas, gini siya. Kung ano ang Jo Marie Chan siya. Yung magyapon. Basta idol ni Dennis, Nablang, Perfect Christmas, no? Perfect Christmas na. Perfect Christmas na siya. Perfect Christmas na siyang title. Yeah. Ba't amat na nagid feel action boy, no? Ay, so, kabay pa Action tayo. dyan, na-feel mo na ang Bear Month? Lain siya, ka-early siya, no? Kaya mismo sa kay... Feeling ko siya gini ma-employee of the year. Kay matchag mo. Correct, And fair, kagabi, alas 11 nang out. Nag-out. Subong, ano pala Early naman oras siya. aray na di. Siya nagid niya. Siya naging niyo. Kag ang color niya, Christmas gido. Kaangay, just ang blue yung Blue and kabayo, gold. no? Blue and gold. You know are. Kaber, you know are. Kaber, you know are. Yes, perfect. Sige. Ano mo ni ipabati tabi ang kanta ni Jose Marichan. Ang inislan niya? Ang inislan niya. Bati yun da. Oo. Fancy meeting you in my internet. Couldn't help but notice your smile while everybody else around us is surfing about. Can we just stop and chat? Okay. Yes, Indang let's ita-ina. stop and talk a while niya nga kanta.
Okay, very good, very good. Yes, no? Ay, Very good, Jones. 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 Ang tingog. Good jobs, close. Kasi may edad na siya, no? Tingog niya, bugnaw, gidya, no? Very, gidya action boy, kumbaga, pagsiling mo yung Christmas sa Pilipinas, siya gidya dahil mano mo yan. Abi ko, ganing na mapaminsan ko itong whenever niya bala nga kanta. Alain naman to, ya. Ngagin isla na ng lyrics bala. Hindi na siya yung nag-ilis, ya. Mga tao Ang mga to, tao ya. na nahilig. Whenever I see girls and boys wearing face masks on the street. Diba? Iya lang kasi itong tao na hindi na dyan maritsan hindi niya. to siya, ya. Bulo ka okay. naman mga tao, mga talented. Like us. Well, like us. Sige, go. So sa aton balita Special Action Boy, are ba lang tips para makaangkon kablasang manami nga pag-updanay sa imong katrabaho or relasyon sa imong katrabaho. So una Action Boy, ang himo-himoon, magpain ka kuno sang bisan gamay lang nga minuto blas imong kapdanan para sa nang bago kaabot. Syempre kung mga tao da ikaw bago abot, alangan sila pagid mo una sa paksi mo kay ikaw una kita sila mo, especially kung may mga gina-work sila. So ikaw mauna greet sa Action Boy, good morning, good afternoon. Okay. Mukha mo na. So, boss, umpisa boss, ikaw nag-greet sa akon, ha? Good afternoon. Good afternoon, agata mo na. So, mo na siya, Action Boy. Para at least, bala, kay Dra ako na Action Boy, kung mabatian ako sa imopod, ang magamba ka good morning or good afternoon, duga ka, duga ka buhayan. So, ikaw ganiya, even before sina nga tips mo yung nabasa na research mo na yan, magsulod ko da iya do. True. Duga. Kasi syempre nga energy, bala Action Boy. Hindi yan basta-basta, good morning! No. Duga ka bugtawan. May ara pa ng isa nga style ko isa may panago. Laway, kibot-kibot pa na Action Boy. So, mo na nga mga style dapat, Action Boy. Correct man? Correct. Kita mo bisan gainit ulo mo sa amon, dugay-dugay umpawan ka. Kaya mo na siyang mga amon nga mga way. Next, Action Boy, pasang karon mo kuno imo nga emotional intelligence, Action Boy. Especially sa pag-intindi sa mga bagay-bagay. Correct. No? Labi na kung nakigan ka lang tabi, nga light lang. So, dapat, although, ouch, medyo sakit una, pero dugay-dugay, i-ano mo siya, Action Boy. I-ano mo gid bala nga, ano tawag sinigan, i-realize mo yung Action Boy nga para manasako. Correct. Correct? Oo. Kag hindi kita perfecto, tanan. Kaya hindi mo na kamo kontrahanay mo. Yes, correct. Isa lang ka mo kaupod. Updanay lang ka mo. Hindi ba mo So, kontrahanay? muna siya. Pasang karon nato ng aton yung emotional intelligence. Labi na, kunara kita sa aton yung workplace. Correct? Ano siling bala nga, hindi tabla mo kontrahanay, pangita tabla kontra kay pulihan ta. Na mo na siya, Action Boy. Yes. Kontra kay iban kay pulihan ta. True. Hindi ka magsilinga, hindi ka maminsan nga dugi na kontra kaya sa imo nga upod sa obra. Correct. Unless mabatsagan mo na gina kung ginakontra ka na gidya. Kaya mara gidya daan niya sa mga hisaon. Correct? Correct. Nga nagapalapaw sang spoon. Wala po sa spoon man. Ako lang na yan. Ako lang na yan. Spoon. So, next Action Boy, mangin appreciative ka man sa ibang tao. Correct. Na, personal gamba ka ba sa amon, namin si mo ba idaya ngayon kagyan na, na-appreciate na namon. Ano sa buhok mo no do? Yes. Kasi mga ka-action gamba, bala nga namin amon nga mga tsura, bala namin amon buhok. Thank you, good mga ka-action, ha. Kadok matiganta ka mo face mask. Or surgical lang. Di ba si maubos, bala nga to, reaction ratio face mask, bala haw. Yan may surgical ka, taglimbala. Yes. Kaga may stock ko to yung Action Boy. Kina-order gid ko yan. Kaya basta gold pay naman pala magmahal pala haw. Mga kumuligan, naglabot, tag 1.2, no? 1.3, 1.5. Balik ka tag 250 lang. Oo. Subong tag 175, 119. Tiwara na barato lang nila. Yes. Ano na siya? Yes. Ang ano na? Ang ano na post man. Later. Kaya hindi naman chinde. Next, last Action Boy, mag-set ka man sing boundaries. Hindi man tama na ka, tama na ka close, tapos ang imo may mahambal ka na nga daw, sakit man sa part niya. Although, close ka mo, pero dapat may may boundaries, may limitations. May limitations. Yes. Kung baga may, perfect. Hasta landa. Yes. Kapil pa. Kay Kiss Action Boy, Kiss ang sobra man niya Tama ka mo ka close, tama ka mo ka muna isa ang joke makasakit nagli. Oo, nan.
Correct. Tapos kung tapos yung tama ka mo ka-close, hindi lang napag-ilabde, iya nga love life. Yeah. Amo na. Isalot. Hindi lang pag ang love life. Iya lang na iya, oo. Namihan ko kay wala ka gidyo ga comment sa amo. Naga-comment ko kung gatingob ng tanan. Oo, wala. Dito ka naga-comment. Way ko na iya ko na nung love life mo, imo na iya. Yes, perfect. Ay, imo na iya ko ng love life mo, Okay, sa life liwaol, imo na. kung din ka nalipay, okay na, suporta. Yes, perfect. Suportahan ta kada. Yes. Hindi kayo magsilisin mo, sino na yan, yung imo, kuha niya man. Oo, laki Imo imo na na yan. siya man. Oo. Ano, diba? No, may kalakalam. Wala, isang Imo na iya. No, imo na iya. Kung namiyan ka kasi may kalakala. Wala, isang kalakala. So, imo na iya love life. Imo na iya. Ikaw na iya bala. Ano mo ba lang ano? Sundo ka itong sang liog niya. No, tibo hilang daya ka kasi. Kalaw ay, although close ka mo, di ba? Kalaw ay. Oo. So, ang last pagiging action boy, pinaka-final, likawan ang chismis. Siyempre, isa lang ka mo ka. Kadlaw ko na sa Facebook post pala itong dogin line, police line up, pala sila blaw. So, din. Ang police line, mga babae, laging police line up lang. Tapos, Daw, nablagita ka na kung may may dakpondi or may mga suspect, i-line up ka muna tapos ang gakwanda gitanaw sa one-way glass bala. Kag itudlo kung siya na amo na. Kita ang police line up amo na. Kita ka na. Mga babae gin police line up tapos limutan lang caption nga alarms na. chismis. Ay, oo, kita ko na gali. Kita ko na. Kita mo na? Mas garo mo parang tsura. Nabala mo gid yung chismosa. Balang kit. Kasi diba may ano na no, may penalty na diba kung mabalang. Sa ibang barangay. Sa ibang barangay. Sige, okay na. Usap naman, nanto ka na isang una, no? Ang anti-chismis na. Sige. Duduman ko ginamong nan. Sige, mga ka-action, enjoy lang kita ya sa Siningabula, no? Although may pandemic, pero dapat good vibes lang. Energy lang. Let's be positive sa outlook. Yes, of course, Action Boy. Hindi sa COVID. Kaya, ano, Action Boy, hambal nila ako, Action Boy, may bukas pa. Siyempre, kaya kung wala na bukas, wala na. Bueno. Standby na sa Action Hotline, mga ka-action. Kaupo ninyo si Action Brian Morden. Ang inyo naman din ang news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Bacolod Action Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,